Sa number 3, walo kalain nga dalan sa sulod sang township project sa Mega World nga mag-aangot sang Lopez Jaena Street kag Circumferential Road ginbuksan na sa publiko. Yaring report. Ini ang ceremonial na pagbukas ang Upper East Avenue sa Bacolod City sa Biyernes ang gabi. Ginbuksan sa publiko ang walo kalain nga dalan sa sulod sang The Upper East nga township project sa Mega World. Sunod sa kay Jennifer Palmares Fong, Vice President for Sales and Marketing sa Mega World Visayas, ginalauman nila nga makabulig inipahagan-hagan sa trapiko sa Burgos Street. Kung peak hours, amusin ang sitwasyon sa Dalan Burgos. Bumper to bumper ang mga salakyan. Gani sa pagbukas ang Upper East Avenue nga paralel lang sa Burgos Street, ginapaabot nila nga mapahagan-hagan ang lakat sa trapiko sa Burgos. Buot silingon, kung gikan ka sa Lopez Jaena Street, kag pakadto ka sa Government Center sa Bacolod, hindi mo na kinahanglan maglabay sa Burgos Street kay pinaagi sa Upper East Avenue, makapangalihid ka na diri kag magwa sa Circumferential Road. May mga secondary roads pagid nga ginahuman sa sulod, kag plano man sa Mega World nga magbutang sa mga bike lanes. 8-lane avenue that connects Circumferential Road to Lopez Jaena Street, which will eventually help decongest traffic in Burgos Street. This avenue is composed of 6 road lanes for moving vehicles and 2 on-street parking lanes, including bike lanes. There will also be an extensive network of bike lanes inside the township to help promote efficient and convenient mobility. Underground ang tanan nga mga kable sa kuryente. May mga high-rise condominium man nga ginatukod kag BPO building. Dako ang pagpasalamat ni Bacolod Mayor Evelyn Nardia sa Mega World sa pagpatukod sa iya ginakabig pinakamatahom nga dalan sa syudad. One of the most beautiful avenues. Very correct. This is not one of the most beautiful avenues in the world. This is the most beautiful avenue in Bacolod. Ginanunsyo man sa Mega World nga gikan sa 35 billion pesos nga investment nila diri. Dugangan pagid ini sang 10 billion pesos kag mangin 45 billion pesos na ang ilang investment sa Negros. Magluwas sa mga condominium towers, may mall, park, hotel kag simbahan man nga ipatukod sa sininga township project.